Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, 1:18. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scand Marketing.
Mayong hapon na naman sa atin mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome naman sa atin pagpangalagad sa sininga hapon sa Martes nga edisyon. Sang This Is My Life. Agosto 4, tuig 2020. Ang aton pagpangamusta sa mga nakapanyaga na dira samtang nagapahunay-hunay kag naga-relax sa ilatag sa kanahamtangan, and for sure kabaluman kita sa iba naton nga mga kauturan ara nagahingagaw pa sang ila pala niyagahon o kon nagahingagaw pa sang ila mga lulutuon para nga makapanyaga sa husto nga oras ta Wilma. Okay, go lang. Importante makapanyaga kita. Importante hindi kita malipasan sang gutom. Anyways, ito mga palangga nga mga tagpalamati diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa ato na mga suki man nga ara iya sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan diri sa Negros. Ang aton man pagpangamusta dira sa inyo. Pero syempre diri sa amon sa siyudad sang Bacolod, kag subong man sa probinsya, padayon man ang amon pagpakigaway sa COVID-19. And for sure, kamo man dira, gani padayon man kita nga magasunod sa mga pagsulundan nga ginapahimo sa aton. Bisan may mga penalidad na gani nga ginapapanaog nga aton sa mga opisyal sa gobyerno, pero may ara sa gihapon nga mga violators. Sa gihapon lang gid. Padayon si Tita Wilma, kag sulit-sulit, adlaw-adlaw, hapon-hapon, diri iya sa This Is My Life, nga magapahinomdom sa inyo sa pagsunod sang aton mga health protocols. Na? Ang husto, hindi nga sila nga kinanglan takod ka lang face mask. Kaya iban diin, ari sa sagang, ang iban ari lang gasabit sa isa kadulunggan, ang iban nga himo nila headband di sa agtang nila ginabutango kay ti hindi sila kuno makaginhawa ang hustugid nga paggamit sang face mask kag ang social distancing pagpanghugas sang kamot kinahanglan gid kag kun wala man lang kita importante nga kaladtuan pahimunong kita sa aton panimalay. Mga anak, masiling bala kita nga tani muklat na kita, buksi ang inyong mga balatyagon kag pamensaron sa realidad naton nga sitwasyon sa karon. Kay kung magpabungol-bungol kag padayon kita nga magpabulag-bulag, hindi lang kita bulag kag bungol sa atong sitwasyon subong. Maayo na lang ang bulag kag bungol, no? Bisan paano nagatuman pa para sa ila mismo kaugalingon man nga safety. Pero ikaw nga makabati kag nagapabungol-bungol, nagapasaway pa. Wala ikaw nagahalong para sa imo kaugalingon kag wala ikaw nagahalong sa kabuhi sang imo pamilya. Kinahanglan naton ina. Ha? Sige na bala paamo tam. Kita mo subong padayon pa. Ari pa kita diri sa Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Gini-extend ina until August 15. Ang curfew gani, ang liquor ban gani, damo sa mga nagreklamo. Di may mga nagasiling, pili ka lang ano ba lang gusto mo. Ilimnon, lagaw, o kun ang kabuhi mo. Kabuhi sa mga palangga mo sa imo man kabuhi, di ba? Imo pamilya. Kinahanglan tagid subong niya mangin realidad. Mangin realidad, ang sakto na tawe, mangin real kita, no? Sa matutod nga sitwasyon sang aton palibot sa karon. Ti kung magpabuyan-buyan kita, ti pabuyan-buyan ang guwatasan o patamasala-sala kag magkinaran-karan kung gahinugpaas na ang tanan. Hindi tani sila nga daan makita sa nahambal na naton. Gani mga anak, sige na. Sige na. Hulag na kita subong pa lang. Kaya hindi naton mapunggan ang saka iya sang kadamuon. Bao, Diyos ko, paamo ka na lang nabalatawi, no? Sang kadamuon, sang nagakatipikan, sang nagakalatnan sini nga virus nga ini. Kag sa nahambal man naton pinsaron bala naton kahapon tawi, no? Sa aton bugos nga Pilipinas nga kadamuon iya sang natapikan sang COVID-19. Amakon mo, pila na bala ang nalabutan iya sang kaso. Na? Sobra na 100,000 mo. Ha? Amo na siling naton, sobra na 100,000. Kag iban, hindi nakabalo kung ano himo ng mga aton nga mga ano na ganito. Ang aton mga health workers, nagapangampo na, nagapangabay na gani.
di ba? Gapangabay na iya sang time out na. Time out anay kung pwede lang. Para nga makitaan ang dalagan sa mga ginapanghimo sang aton mga opisyal sa gobyerno kung bala may development, ano ang dalagan, nagataas ang numero, o kung naganubo ang kadamuon sang nagakalatnan sang virus nga ini na. Ti kita, kung hindi man ta magsunod, inaiya para lang sa aton personal gani iya nga kaluwasan, madugang kita sa problema di ba? Dili sa aton sa syudad sang Bacolod, pila na sobra na 200. Pila na tawag gani 286. Nan. Ang sa probinsya sang Negros Occidental, buot silingon wa sang Bacolod kay wa ita nasakop ya sa probinsya sang Negros Occidental. Sobra 500 na 535 na. Ti kun puro lang taniti, wa ita mahimo gid tawe, no? Sa aton sini mga palanggaman nga mga tagpalamati. Okay? Yes, Tita Wilma. Kaya gamay lang gid ang aton man makuha nga informasyon sa sini nga hapon, ang Malacanang gani full powers na kuno na full powers sang Office of the President gamito na gid nila para nga masiguro man nga matagaan benepisyo ang mga health worker. Kay do natandog ang presidente, di ba? Reaction primero pero dapat man inchindihon. Agi pa ang hambal sang Malacanang ginasiguro Manila gamiton ang tanan nga gahom kumbaga na sang Office of the President para masiguro nga matagaan sang nagakaigo nga di benepisyo ang aton mga health worker nga nagasabat iya, nagapakig-away sa aton away man sa COVID-19. Ang hambal ni Harry Roque nga aton sa niya presidential spokesman, kinahanglan nga malakip sa bayanihan too ang benepisyo sa mga health workers. So, ginadihon pa man ina sa karon. Ang kasuguan, no? Ang bill nga ina nga, ara iya sa karon man sa manubo nga panalgan sa Kongreso. Pero ginahambal pagid ni Roque, nga hindi na masulit ang natabo sadto. Nga wala natagaan sang tag 1 milyon ka pesos ang pamilya sa mga health worker nga napatay tungod sa COVID-19. Kag tag 100,000 pesos sa mga nagmasakit iya kag nag-alalayo. Ang masubo pagino mga medical workers sa probinsya, padala to sa Metro Manila. Kiting Metro Manila nag-umpisa naman naging paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine tungod man sa nagapanglakaak iya nga kadamuon. Ti kuhaon man sa DOH kung Department of Health ang serbisyo sa mga medical health workers sa mga kaprobinsyahanan nga dapat magbulig man sa pagpamulong dito iya sa Metro Manila kag mag-atipan sa mga natapikan sining coronavirus. Ti kinahanglan nila sunod sa ila mo hambal iya ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kahapon. Sa linya kinahanglan nga maghimo sila sa substitution team na para makapahuway man ang iban nila nga mga health workers dito sa National Capital Region. Ginhambalan nilang ilang mga regional offices kag may maabot nga health workers halin sa nagkalain-lain man nga mga rehiyon para iya sa pagbulig. Te kabay pa no? Kag matagam na ini. Maamat-amat bala, no? Maamat-amat contain ining problema naton sa karon. Kag isa pagid sa nakitaan man ni Tita Wilma magluwas sina sa iban man nga pungsod kun inyo anay madumdumain ang anay Pope, anay Santo Papa si former Pope Benedict. May ginabadsag sa subong ara sa seryoso iya nga sitwasyon si anay Pope Benedict the 16th, no? Ang una gid iya nga pontiff sa sulod sa 600 years nga nag-resign. Nagwa sa isa ka German newspaper. Wala man sa ginhatag nga comment ang Vatican spokesperson sa report kag ang personal secretary sa anay Santo Papa nga si Archbishop George Ganswin nga wala nagsabat sa mga tawag sang amuman iya nga pamantalaan. Sa newspaper nga Pasteur New Press ginpagwa nila ang health condition ni former Pope Benedict. Sa diin na istorya sang German author nga si Peter Seewald, ang 93-year-old nga emeritus Pope sang Vatican.
Nya masaya madugay na siya nga nagapalang o madugay na suno sa kay Seawald nga nagigda ang anay Santo Papa. Hindi nami ang iya sini nga kondisyon nga napadayon mga nagaantos sa iya sini balatian, isa ka viral infection nga nagadulot iya sang masakit nga mga lagob-lagob na may mga lagob sa kalawasan niya pero gangot-ngot inatanan. Ina makita man sa lawas ang aton sa mga pila man ka mga katigulangan bala nga ila ma-experience ni ano tawag shingles nan te silinggan ni si Wald ang tingog ni sang ani Santo Papa hindi na mabatian kag gina sulit-sulit nang iya ginahambal pero may mga nagabisita man sa iya para nga istoryahon siya. Ginsulat lang niya suno sa iya ang iya sa sitwasyon kaya gusto man niya ipautwas nga in kaso bala magbalik ang iya sinikusog gusto pa niya sa gihapon magpalapnag sang pulong sang Dios. Wala tama na batyagan sa sininga hapon ay huugiliw gulpi lang iya nga nag-bo man ang mabaskog nga ulan. Kaina mainit siya, di ba? O galing kay ti sa weather forecast man sa aton Weather Bureau ang pag-asa ti may LPA mo munigin na monitor nila subong ining low pressure area nga ilagi na bulubanta mga 360 kilometro sidlangan nabagat na sidlangan sa Davao City kag ina nagaapekto ina-epekto sang southwest monsoon nga gina-experience man sa karon dito sa bahin sang Luzon. Dili naman sa Eastern Visayas kag sa Mindanao magulugalom nga kalangitan lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob ang mahatag sining low pressure area. Kag suno man sa Weather Bureau, nagapaandaman sila sa mga posible flash floods, landslides sa pila ka mga lugar tungod man sa mabaskog nga pagpanaguom. Sa ato naman, diriya sa Visayas, di pagulugalom nga sa atong sanikalangitan, may panalagsaman nga pagtupa sang ulan, ina tungod man suno sa pag-asa sa localized thunderstorms. Kag ang masilinta bala mabaskog nga hangin sa wind forecast naman hindi gid man tamawe titawe ka baskog kasarangan lang nga dapyas ang hangin ang mabatsigan sa sidlangan pan aminhan na sidlangan nga direksyon sa kadagatan ti si haring adlaw kay ina nagpakita alas 5:40 sang aga kag magatunod naman karon alas 6:24 iya sang hapon or kasisid mo na 6:24 gabi na pero masandag pang alas 6 kay 6:24 ang pagtunod ni haring adlaw. Di sa sininga kahapunanon sa sininga kahapunanon relax lang dira ha. Kinanglan preparar lang kita sa mga pagtupa-tupa sang ulan kay hindi lang mabalan magtupang ulan sige-sige gadulom ang langit mo na kay hindi ta na malikawan Tita Wilma kay tungod nga ari na kita sa rainy season. Alauna 36 Action Radio Philippine Standard Time ang aton matahom ay nga lilentunon halin kay Jumides Maturan El Mundo.
ay dumidas maturan syempre para ina sa iton mga palangga nga mga tagpalamati nga nagapon kay Tita Wilma sa karon iya nga hapon. Syempre ang mga late tuners naton dara, hi and hello. Samtang kamo dira nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay sa inyo ginapungkuan kag ginasulusandigan. Pero kabalo man si Tita We nga inyo dulunggan. Inyo pala matina nagaupod sa itong sa sining hapon. Paagi sa inyo mga radyo. No? 6:84 of the night kita tutugtag na alas 3. Kag syempre sa ito naman mga palangga nga mga tagpalamati sa ito na FB Live. Ang hambal ni Tita Wilma basta may FB account ikaw, pwede kita maka-off denay. Uyatan mo lang imong cellphone o kung i-on mo lang anong mo dira nga gadgets, open mo lang imong Facebook account, search mo lang ang Action Radio Bacolod. Kag dira may mga videos live, click mo lang. Off the night kita. Pwede ikaw dira. Maka-type sa imo mga greetings kag isend sa itong chat room. Kag syempre may ara pagid titawe dira sa ito na Facebook page. Ara man dira ay mga updated naton nga mga balita, no? Samtang nagaligad ang mga inoras, ara dira ang aton sini mga updated nga mga balita iya lokal kag national. Ang aton naman website Action Radio Bacolod, ara pwede ka mo ka-login, no? www.actionradiobacolod.com.ph. May patawi mo www.actionradiobacolod.com.ph. Kag syempre, pwede man kita dira maka-off the night live. May ara da mo, pakita mo na sang live na da. Click mo lang, pwede ta ka-off the night. Pero ang tanan namon nga tipon nga mga balita sa bilog nga adlaw halin sa News Center, ara ninyo dira makita na mga dalagko iyang mga balita. Nga nagakatabo sa aton palibot kag sa bugos nga Pilipinas kag syempre dalagko nga mga balita sa luwas ng pungsod. I don't mind sa mga mahilig sa YouTube. Yes. Kung gusto ninyo sa YouTube, kita off the night, search nyo lang Action Radio Bacolod. Amo lang na kasimple, Tita Wilma, di ba? Kay te subong ya, masilin sila aradyo nami gidya nga. Okay, ara gyud. Kag sa ilaman mga radio dira, kung gusto ninyo inyo man mga greetings, type nyo lang, padala nyo lang sa itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Alauna 42 Action Radio Philippine Standard Time. Relax na nga ito mga greetings pagbalik ni Tito Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio!
kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Live. Ang itong mananay Dr. Alfred Spear Mangoston T. Siyempre, Tito Will.
Mary, kag sa mga upod niya dira nga nagatrabaho. Sa inyo, salamat gida sa pag-upod niyo kay Tawe. Kada hapon. Kag kay Asher Pinachos, sang Barangay 3. Salamat man sa inyo. Kag salamat man sa mga nag-upod sa iton, syempre online, Tito Wilma, sa inyo maayong hapon lang dira. Kag ara si Ida, ang aton mga motorista dira, na syempre, ang aton OTTG group, sa inyo salamat gid. Ang aton sini mga drivers sa taxi, especially si Christine Taxi, kay Ederica Ford. Nasuki, gina natin si Ederica Ford ay halong sa pagdala sang salakyan. Tuto Andrew Juanitas, mayong hapon. Kag ara mga upod sa iton si Maria Luz Grijaldo Macunat. Salamat man. Kay Philip Lorente. Kag kay Kits Olitan. Pa-shout out Barangay Balikutok, Ilog. Sa Olitan family. Sa Magbato family. Kag yes, Magbato. May barato pa ged. From Uming. Watching from Pasig. Salamat gid. Kag araman si Teddy Tokiera Sr. Mayong hapon, Inday Wilma. Nagapamatigig kami sa imo programa adlaw-adlaw kay nanamian gid kami sa imo tingog. Salamat gid sir, na. Greet lang kay Double J Tokiera kag kay Diday or Daday Tokiera sa Barangay sa Bago City. Salamat gid and God bless. Speaking of Barangay sa Bago City, sa pamilya Inson, mayong hapon. Kay Lysel, kay Roward, salamat mayong hapon gid sa inyo. Nang Wilma, mayong hapon. Ay, kay Nunong Dafon, kamusta lang kuno sa imo? Oy, salamat gid sa Dafon Still MW, amo nang pag-pronounce. Nong salamat gid ka sa pagupod kay Tita Wilma karon nga pon. Jan Bron, good morning, Miss Wilma. Morning siguro sa ila. From where? Okay, halong man kamuda. Miss Judith Calvis Pamposa, salamat man. Kag kay John Rel Colomar, watching live from Manila. Kag kay Marilyn Diaz, tawi okay lang na anaya. From Sumag, Marlene Diaz, salamat kid. Sa sini anay nga bahin si Tita Wilma, magabasa sang aton sulat sa sini nga hapon, pero syempre, ang sulat man nga aton pagabasahon sa sini nga hapon, halin sa aton sa aton messenger, sa personal nga Facebook account ni Tita Wilma. Ari di sila damo kamudi nga nagpadala, pero sa nagamuno da bala ininggan pasunod lang na ni Tawe. Aha, okay, yes. Na isa-isa talaga. May gusto dira, kung gusto ninyo luyag ninyo, i-share man ang inyo nga mga hitabo sa kabuhi, mga eksperyensya ninyo nga hindi ninyo malipatan, nakatag man sa inyo sang inspirasyon, nakatag sa inyo sang leksyon, pwede na magamit nga pala hinandigan sang iban man naton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton kada iyahapon diri sa This Is My Life. Problema man nga luyag ninyo ipadala diri kay Tita Wilma, pangayuan sa aton personal opinion, personal advice, go lang na pangitaan nyo lang dira ang aton sining personal nga Facebook account, Wilma Antupina Sugaton. Ada na may send message, click nyo lang, type nyo kag isan kay Tawe. Si Tita Wilma lang ina makabasa. Pwede nyo man mahinagong inyong ngalan kag ang lugar sang inyong panaysayon sang isa ka bahin sang inyo kabuhi. Pamo ka na bala, Tita Wilma. Sa sininga bahin iya, ang aton tagpadala sang sulat na Tita Wilma, babayi ini siya. Di na to siya. Nakita ko to kaina. Babayi ini siya nga nagaproblema man bala kay daw feeling niya in love siya pero daw natahap siya. Gapatawag kay Sheila Marie. Si Sheila Marie sang Talisay City. Kag ang mensahe ni Sheila Marie sa This Is My Life, dali gid lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri.
Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Okay, ang mensahe ni Sheila Marie sa aton, ari siya. ligaya Nagasiling, Tito We, at may maayong hapon lang sa imo, Tita Wilma, kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, sa FB Live, kag sa Action Radio Bacolod 684 kHz sa radyo bawaan. Tita Wilma, diri kuman ginpadala ang akon sulat para magpangayo sang advice sa imo. Tawag lang ako kay Sheila Marie. Tita, introvert ako. Introvert, mahuloy-on. Gusto mo yun? Sige, karon istoryahan ta na. Mas gusto ko nga ako lang permi isa. May naluyagan ako nga lalaki. Pero, hindi pa ko ready sa ginitawag nga commitment. Kabalo kata wala ko confidence nga makigrelasyon. Nahadlok ako nga may upod nga lalaki. Ambot, amo inang ako na batyagan. Ang akon routine, school gid lang kag balay, naanad na ako sina Tita Wilma. Pero, ang lalaki nga ina, nga ara man sa school namon, classmate ko siya sa duha ko ka subjects sa college. Gatulok lang man siya sa akon permitita, pero isog siya magpalapit. Kag maghambal, mag-istorya sa akon. Sa tuod lang, crush ko siya. Kay kun, tan-awon mo siya balata, very neat gid siya mamayo. Kag tama gid ka conscious sa iya mga gamit. Pero may pagkatarso man siya kun kisa. Wala man niya ginasapak ang iban kun updanay kami gagaistoryahanay. Tita Wilma, kun ang iban may problema, ako may araman. Ang problema ko kay gusto ko sa chat na lang kami may istorya. Labi na gid nga pandemic subong. Ambot gani, tita. Pero tani bala, maintindihan niya ako. Tungod, kun batunon ko siya, first boyfriend ko gid siya. Galing, naabtan lang sang pandemic, gani, wala ko siya, wala ko siya nabaton dayon bilang boyfriend ko, kay wala na kami nakakita ay sa school. Paano ko ayhan ma-explain sa iya tita nga love ko siya, pero nagaalang-alang man ako tungod afraid ako. Ina lang ta ang akon message sa imo, kabay nga mabuligan mo man ako para makabalo siya kung ano ang true feeling ko sa iya. Sheila Marie. Mayari pa sa sana dalom na note, please lang hindi paglawaga ta akon name account. Name account ha. Kag ang akon lugar. Okay naman yun kung natubi kay na. But anyway, okay lang. Hindi man naguro imugid lugar. No? Dera sa may Talisay City. Basta ambal ko Talisay City. Kadako bala kalapad bulis ang Talisay City. Okay, sa nagpadala sang iya siniminsay diri kay Tita Wilma nga nagpatawag kay Sheila Marie. Yes, Sheila Marie, sa imo salamat gid kag maayong hapon man dira sa imo na kuya, mahuloy-on ka. Gusto mo permi, ikaw lang isa. Yes, muna mga introvert, di ba? Gusto mo mag-isahanon permi,
natahap ka kung magdinamo-damong tao, gusto mo ara ka lang sa higad, pero abi mo bilang kung kaisaga kasalaan ka man na, magsiling hipuson ka, masalaan ka pagkapin pa ko ng imo itsura, seryoso, ano ka suplado sa iya, no? Kaya kahipos na sa gagahipos, nan. Pero abi mo nami, ginaiyaday nga inang, buksan mong imo mga bibig. Kag ipautwas mo ang unod sang imo balatyagon. Ipautwas mo ang imo mga mabatian, ang mga maayo lang niya. Kag ipautwas mo man ang mga nakita sang imo mga mata, hindi pagpahampanga sa imo pamensaron. Na para nga imo bala mabuligan ang imo self bala nga kabalo ka maghambal, kabalo ka magminggaw sa imisig ka pareho, kay hindi nami ako, waka lang ko di sa radyo, na sa gapungko lang ko sa microphone, waka lang ko, di ko na ko lang isa, babaan gid ko ya diba? Tudtod, babaan gid ko, basta rin ko stubangan sa microphone. Pero kung wala gani sa iba, hindi ka kabalo magambal, tudtod na siya. So, kinanglan i-develop mo gid na siya, day, na? Kinanglan tuon kagid sa pag-istorya sa imo isig ka pareho. Sa inyo balay, istorya ka sa mga utod mo, kung may utod ka, kay mama mo, kay papa mo, kay, amo na siling sang iban, mapanos man ang laway mo kung maghipos ka lang. Di ba na? But anyway, Shell America, to kita sa sitwasyon mo, na? Feeling mo, para mo nag-develop na ang kaluyag mo sa opposite sex, ti maghipos ka lang ti ano na lang abi, ina man, naintindihan man ni Tita Wilma ang imo balatyagon, di ba? Pero abi mo bala girl, amo gina iya, na? Amo gina ang balatyagon, paminsaron, sa mga first-timer, di ba lang, kung first time ka pa lang bala, no? Kung first time ka pa lang sa ginahambal na nila nga magnobyo-nobyo, or let's say, for first time nga may nangaluyag sa imo, or first time man, nga daw na-attract ikaw sa nagapangaluyag sa imo, kag may something special ikaw, nga na ba siya gantuhoy sa iya? Bisan introvert ka pa, ano ka pa nga klase, ano pang personality mo, once nga love na gani mag-abot sa kabuhi mo, natural inabaw. Pero si Tita We, nagapati sa pagligad sa mga inadlaw, sinimana, binula na gani, dugay-dugay tinuig na, kay Teo, nabtan ka na pandemic, na nabtan na ka mo sa COVID-19, wala mo pa napautuwas, wala mo pa na naako sa iya, nga may balatyagon ka man sa iya, pero ara, nakitaan kag nabatian naton nga disturb ikaw sa iya subong. Ti siling mo kay istorya kamo sa chat na lang. Pwede man kamo makaistorya, di ba? Video chat. Kung kung mag-chat lang ko baylungan sa messages, mas nami iya nga makita mo pagid ang iyang itsura kag mag-istorya ka mo. Kaya pareho lang nga nag-atubangay ka mo, di ba? Try mo na, day, ba? Para nga matakos mo ba lang, imo balatyagon na. Kag makatuon ka sa ginatawag nga self-confidence sa pag-atubang sa iya, bisan sa video chat na lang na. Amat-amat na lang na. Kag abi mo kung love yagid ka, kahit sila mo maisog-isog kung baga sa mga mga masupog ni nga suitor mo. Kay sila mo sa school anay, nagapalapit siya. Sa school anay, hambal si Tawi anay, kiti malawig na nga wala kita nakapaeskwelahan, di ba? Wala ka mo nakakita ay? Nan. Pero sa tuod lang, kung love ka niya, maintindihan ka gid niya. Kag amo nang siling bala naton nga love is patient, may pasensya na siya sa pangaluyag kag papahanunot sa imo lamang maangkon ang imo huo. Kinanglan lang gid. Para naman siya. Gani sa feeling ko, kinanglan lang gid day nga mabuksan uli ang inyo communication. Pwede na mapadayon ang inyo sini komunikasyon, kung chat-chat lang namin, gid istorya. Video chat ka mo, okay, gid tawi nag-suggest para nga mangin open pagid ka mo sa isa kag isa na mabatyagan niya kung ano ang ara sa sulod sang balatyagon mo kay makita niya ikaw kag ikaw amo man sa iya, di ba? Sa sina nga paagi bisan video chat lang amat-amat gid
nimo siya nga makilala kag siya man sa imo. Sa ulihi madula na nang worry mo nga sang imo pagka-introvert kag sa mga lalaki pagyan ilabi na gid kon mag-ona ka mo. Wala ginadalian day ang love nga ginatawag na siling gani nila nga ang love kuno makahulat. Hulat ka sa husto nga panahon. Na hulat ka sa husto nga panahon para sa tao nga nagakabagay kag nagakadapat para sa imo. Mas nami na gani kay makilala mo pagid siya dugang, di ba? Makilala mo pagid siya dugang kag matakos mo pagid ang iya pasensya. Kag knowing nga introvert ka, mabuligan pa niya ikaw nga mangin babaan. Babaan. Babaan sa husto ha, hindi nga babaan nga wala sa lugar. Ha? Inday Sheila Marie? Okay. Aring ang bahay nun nga aton man ginadulot para sa imo, halin kay Aisa Sigera. Maabot ginang panahon para sa imo. Pagdating ng panahon. Alam kong
ng panahon, no? Hulatay lang ang husto iya nga panahon para dira. Di ba? Yes, so good luck para sa imo, Inday. Hindi malain na iya nga dulaon mo na ang imo pagka mahuloyon kag hindi nami nga mag-isahanon ikaw permi. Tandaan mo ina, ha? Okay? Hambal di gani sa isa naton ka texter sa niya. Good PM tawe dumadumduman ko nga kun kahapon. Si Aman siya intana ni Azang Imamaylan. Anyway, sa imo salamat gid kag mayong hapon lang dira. Kag Tito Wilma Tamyaw ko lang family Talidano, kay Choy Lasio, kag kay Auntie Fe, kay Tutong Louie, kag kay Jeros, kag sa family Himutra, kay Tatay Dudoy, kag Andot. Ang nagapanamyaw, si Joy May Talidan sa sitio Talimagaw, barangay Kamindangan, Kawayan. Thanks, gid ka monitor kami diri 26-21. Salamat gid sa inyo. Gapamati man kami di subong sa Moises Padilla, tamyaw ko lang galit Tita We, family Hungko kay family Dinosta dira sa La Castillana. May damo gid nga salamat. Si Lola Dinamo nagapamati di subong Lola Lilia Albado. Salamat gid. Wow. Maayo pa si Lola. Okay, gid ana. Tamyaw ko lang Andong Mateo gapanyaga sa Barangay Robles, La Castillana. Asawa yan niya, si Esmeralda. Wow, mayo lang nakapagpanyaga. Ha? Tawe, kamusta? Tamyaw ko lang da tita. Tita ko nga nagapamati gid subong. Ta Carmen kag ta Remedios. Mahibi ang langit kung hindi ka pamati sa programa mo. Thanks, gid. Pisces Boys, ang Himamaylan. Salamat kag mayong hapon naton lang pagpangamusta dira sa inyo, Tenain. Kag mag-greet lang ko family Mungkal sa Barangay Canroma, Pontevedra, si Ariel Mungkal. Permigid nagapamati sa inyong adlaw-adlaw. Salamat man. Alex Fuentes, good afternoon sa imo Action Wilma, and happy Tuesday sa imo tita. Be safe. Salamat gid. Kay Jan Sarmoy Turco, patamyaw lang sa family Galagate, Cagardose. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, good afternoon. Yes, ikaw man ma'am, keep safe and God bless you too. Okay? Alas 2:02 si Action Radio Philippine Standard Time, daligid lang. Sa aton man mga kauturan dira, nga nagakinanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak. Siyempre, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Sa mga problema naman sa ilang skin. Kung may mga itom-itom dira sa inyo panit, mga pikas-pikas o kung kabudlay papution, inyo underarm, inyo tuhod, inyo bukong-bukong, whatever, pati na mga pinalian sang punggod, nan. Ara ang aton balik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manual. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, Natin mo na rin DTX 500 capsule. Siyempre, ang DTX 500 muatay para maging healthy inaadlaw-adlaw para maka-function siya normally. Pagi man sa pagkuha sa mga toxins sa aton mga ginakaon kag ginainom adlaw-adlaw. Siyempre, DTX 500 capsule, may pinakamataas nga ORAC value. So sa siniman nga bahay na alas 2:23 na, Tita Wilma, ang aton man ma-share sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa siniiya nga hapon. Anong ma-share naton sa ila tawe? Sa mga may phobia ba lang nga ginatawag? Kung may phobia ka, matiyag mo daw murto ni siya nga nagasunod-sunod sa imo, di ba? Let's say, isa kahitabo lang manumduman mo, ay, nahadlok naging ko sinaya, daw mo sinayang sitwasyon. Pero, ang malampuasan ini ginatawag nga phobia, matunan lang na iyap sang pareho, matunan ta na sa aton kaugalingon. Kung paano naton bala ina ma-overcome na kinanglan kabalo ka magpa-relax sa kaugalingon mo, kinanglan kabalo ka magpakalma sa kaugalingon mo kay ina kapatitawe ha, para nga maatubang mo ang mas nga ginakahadlukan mo nga bagay kag sitwasyon nga hindi ka na mahadlukan sang sobra-sobra, no? Kinanglan amat-amat malang na mo, hindi nga siling kinanglan madula gina sa sakon, kinanglan himuon ko, mahimo ko ina. Yes, mahimo mo ina, pero hindi sa gilayon, kundi amat-amat. Kinahanglan hibaluon mo kung paano, no? Hibaluon mo at tubangon mo ang bagay nga ginakahadlukan mo. Pariya sabi ko may kung hadlo ka sa mga sa mga heights bala, no? May heights fear ka, nan isa ina. Hibaluon mo, taas tuod kung mahulog ko ano, basi, di ba? Or let's say, kung ano man nga mga instances nga makahaladlok, kung ano man ina nga bagay. May ara man gani nga masiling ka bala may masulod bala sa imo paminsar kag balityagon nga may natago nga rason kun nga nga ginalikawan mo ina nga himuon,
Oh, anong kahadlukan ko dapat? Kinanglan baluon mo na. Nga nahadlok ako. May ara bala, isa ka hitabo, nga natabo ina sa imo. Kung nga ginalikawan mo ina, nan, kinahanglan hibaluon mo ina. Kinahanglan atubangon mo ina para nga ma-overcome mo siya. Tuon ka kung paano ka maka-relax. Tuon ka kung paano mo pantihon ang imo kaugalingon. May pila din ka mga pamaagi. Kung ara na ara ka sa sitwasyon, ay, hindi ka balo ko ng himuon mo. Hinay-hinay, amat-amat, maginhawa ka sang madalom. Di ba? Maginhawa ka, hindi lang yan sa ilong, hasta sa imo tutunlan, kundi maginhawa ka sang madalom, halin diri sa imo diaphragm, sa imo tiyan. Ginhawa ka, tubtub sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, amat-amat, nan. Amat-amat kang mag-inhale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, exhale, ikaw, amat-amat naman hinay pagwa sang hangin nga nahaklo mo. Praktison mo na adlaw-adlaw, praktison mo na adlaw-adlaw, kinanglan adlaw-adlaw, mga 5 minutes tito we. Para madugang-dugangan, amat-amat, tubtub nga, malabot mo ang 20 minutes nga pag ginhawa mo na para nga kun makabatsyag ka na gani sang kakulba kag kahadlok sa kun ano man nga bagay kinanglan kabalo ka na mag-control, di ba? Parehas na kun ka isa nga mahambal ka, no? Mahambal ka sa tunga or ma-perform ka sa tunga, di ba? Bisan sugid lang na, bisan ano mo ka expert, bisan ano mo ka salig kasagad. Pero kung ada ka na gani sa sitwasyon, wala ka pa kasugod, di ba? Tugudug kay mudugan kag hindi ka kabalo, natanlas nga ikaw preparado man. Pero kinahanglan kabalo ka mag-control sang imo kahadlok kag kakulba. Amo na siling naton, hinay-hinay nga pag ginawa sa madalom. Kag syempre, nami pagid gali mahimo ka listahan, listahan sang ginakahadlukan mo nga bagay o kung sitwasyon man. Pwede gid. Pagkatapos sulat mo na kung ano man nga bagay o sitwasyon nga medyo nga mga bagay nga makapaisog sa imo sa sinaman nga bagay o parehas na sa kung nagadala ka sa salakyan, di ba na? Halimbawa, ma-drive ka sa highway first time mo, nahadlo ka, kinanglan syempre, anong himuon mo antes ka mag-drive sa highway, kundi ari ka lang dahil sa mga gagmay-gagmay nga mga dalan, nga daw wala isang tao, wala isang permi may nagalabay nga salakyan, amat-amat lang. Kag kinahanglan, isa pagid padayunon mo man ang paghimo sini mga listahan nga nahambal ni Tita Wilma nga mga listahan sa mga ginakahadlukan mo. Kag ari pagid i-relax mo man ang kaugalingon mo sa paggamit sa mga masunod nga mga pamaagi nga imo dapat matun-an, kinanglan i-practice mo ina. Umpisa ikaw sa daw hindi ka dapat bala mahadlukan gid sang tuman, no? Sa amat-amat ka pa. Pero mas nami gito yung ginhambal ni Tawe una nga mag-practice ka sang inhale, exhale, madalom nga pag ginawa halin sa tiyan, isip ikaw tubtum nga maglawig ang imo pag ginawa sa mga masunod nga adlaw, di ba? Kag practice ikaw sa mga dapat mo himuon nga magka-relax sa imo. Kag ang pagpangamuyo. Nami gina siya. Pangamuyo kagid permi. Kag butang mo gid sa pensar mo permi nga samtang gusto mo malampuwasan inang bagay nga sa diin dira ikaw nakaangkon sang phobia na nga masiling ka nga ba mapatay nagig ko siguro kung himuon ko inaliyon, di ba? Ay ti mapatay kagid atakihon kagid sa korason na. O kung hindi makasilga, hindi ko na makaginhawa ko na. Ara na nga daan na unahan sa paminsaron mo. Pero kung kaya kabalo ka na sang dapat mo himuon, kung mag-abot ang among sitwasyon, i-relax mong imo kaugalingon. Kag halug-halugan mong imo paginhawa, kag syempre piyong mo mata mo sa makadali man sa tutuon nga kabuhi ginalibutang mo gid permi kaugalingon mo sa mga bagay nga hindi makahatag sang kahadlok sa imo, no? Sitwasyon nga hindi makahatag sa imo sang kahadlok amat-amat pa kadto sa imo ginakahadlokan nga bagay hasta nga mag-relax ang imo kaugalingon. Himuan na, sa iban nga nahadlok maghimo, daw hindi ko gid kaya tawi. Hindi kung hindi mo kaya,
kinahanglan no psychotherapist imo kinahanglan. Amo na makatudlo sa imo kung paano ka mag-relax. Mabuligan ka gid. Mabuligan ka gid. Kinahanglan niya maging preparado ikaw sa anuman nga bagay, especially kung ara ikaw sa alang-alang sitwasyon nga sa diin sitwasyon nga amo nang nakahatag sa imo masiling nga may phobia na ko sa sini nga bagay, hindi nagig ko magliwat-liwat. No. Kinahanglan i-try mo gid liwat. Kinahanglan amat-amaton mo ina. Okay? Amo lang na iya nga akong ma-share sa inyo sa sini nga hapon kung paano neton ma-overcome ang ginatawag nga phobia. Amat-amat lang gid. Hindi ka dapat magkahadlok sina kay nga kung magpabilin ikaw sa among sina nga sitwasyon, magasunod lang na sa imo, permi kung diin ka, maka-encounter ka sa mga bagay nga, sa bagay nga nakahatag sa imo sa phobia, masulod na din sa imo pensar, hadlukan ka na dayon gilayon. So, kinanglan kabalo, na? Kabalo ka sang dapat himuon. Hibaluon, kag atubangon, ang bagay nga ginakahadlukan. Gets mo? Yes, tawe. Gets ko. Oh. Alas 2:31, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang ito na Golden Sun Finance Corporation, Tita Wilma, sa Kung i-try ko, kadiyo tra kayo, wala ko ito ka mo ito. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Time. Yes, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Good afternoon, pa-shout out. Rese Christine, salamat man sa imo. Have a blessed day. Luz Vizon, hello Tita Wilma, good PM from East Homes, Mansilingan. God bless. Okay. Yes, kay Ador Gonzalez, salamat man sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, thank you so much, Ma'am. Good afternoon lang dira. Kag John Sarmoy Turco, Patamyaw lang family Galagate Kagardosia. Salamat gid. Ador, salamat gid sa imo. Kag mayong hapon lang halong man. Kag syempre kay Luz Vison. Kag ara man ho, bogaharak-hak gid siya. Rona nadula siya. Kay yes, Ron naman na ay. Kay Banch Spinosa, kay Relly, good afternoon. Kay Eduardo Cortejo, kay Francisco Vaflor, kay Jera Morcillo, salamat man sa imo. Joshua Christopher Patagani Belas, good afternoon. Kay Sir Edwin Pineda, good afternoon lang sa imo, sir. Thank you so much. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. At yung nanay Dr. Pinoy, Squalene Capsule, 100% pure. Na kita sa horoscope. Sa aton horoscope para karon nga adlaw iya, Martes, Agosto 4, tuig 2020. Antes natin basahon ang unang zodiac sign nga Leo sa aton mga kauturan dira nga nagaselebrar sa ila sa ni birthday. At kay Chudoro Toleco, happy birthday sa imo. Kag syempre sa iban pa naton nga mga kauturan dira, happy birthday basta naga-celebrate ikaw sa imo birthday today. Kag sa mga mag-asawa man nga naga-celebrate sa ilang wedding anniversary. Ang wish lang naton syempre good health sa karon nga panahon. Kag ang aton man safety, ang inyo safety. Kag syempre man more blessings and be happy always.
Okay na, Tita Wet. No? Sa mga Leo, unang zodiac sign, Leo. Ang mga Leo, natawo Hulyo 23, tubto Agosto 22. Ikaw, Leo, kung anong ginaplano mo subong, hindi ka gid magbuhi. Ma? Kung ano naman nga ginaplano mo, hindi ka gid magbuhi, buhata ina. Kay nga, magabunga ina sang imo kadalagan, sang imo kaayuhan sa ulihi. Kag padayon naman ang ginausoy mo nga banas, hindi man ina pagbaguha, sino sa imo horoscope. Mga masuwati mo nga mga numero, ay hindi may sa ara pagitawi, ha? Ang habang sa imo horoscope, hindi mo pagbaguhon ang banas nga ginausoy mo. Padayunon mo ina. Tungod kung magbago ina sigurado magahinulsol ikaw sang dako sa palaabuton. Bisan sino ang magaupang sa imo mga plano, hindi kagyan magpadala-dala, Leo. Mga masuwati mo nga mga numero 6, Justice 6, 29, 32, kag 43. Lucky color, yellow. Sa mga Virgo, ang mga Virgo naman, ito Agosto 23, tubtob Setyembre 23, malawig-lawig pa nga sakripisyo ang imo, himuon Virgo. Jutay pag nga sakripisyo kag pag-antos, tubtob maangkon mo man ang imo ginahandom sa kabuhi. Duga nga kapisan, pagpaninguha, amo inang himuon mo. Kag hindi kagin mag-ampo, go-go lang. Masuwati mo nga mga numero, 1, 2, 28, 35, 38, kag 40. Lucky color, sky blue. Sa mga Libra, ang mga Libra naman Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, si Libra ka ugtas. So, sa imo horoscope din, konsumisyon sa trabaho kag sa balay, ang imo madangtan karon nga adlaw. Kag para maging balansi ang tanan, Libra, pangamuyo lang. Amo nang imo himuon. Hipos ka na lang kag magpangamuyo. Ipangibabaw mo ang imo pagkamapinasensyahon. Maswerte mo nga mga numero 6, 12, 26, 38, kag 40. Pink is your lucky color. Scorpio. Ang mga Scorpio nito Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. May isa ka maayong oportunidad nga mag-aabot para sa imo. Kinahanglan preparahan mo ina, kag kinahanglan tun-an mo ina. Pangayua ang advice sang tao nga imo ginasaligan. Mga masuwati mo man nga mga numero 8, 10, 15, 19, kag 37. Lucky color, violet. Sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, padayuna ang pagsaka sang libel, sang imo sini lifestyle. Halong ka lang, ilabi na sa mga mahingaliton. Mga maswati mo nga mga numero, 8, 11, 27, kag 39. Pale yellow is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtob Enero, ano ito 19. Mga Capricorn, matakaan ka na sa mga ginatudlo sa imo. Kaya nakulitan ka na sa pasulit-sulit nila nga akig sa imo kapag tudlo sa imo, kinahanglan dugang-dugangan mo man ang imo pasensya. Dugang-dugangan mo yung pasensya. Ang mga maayo batunang, ang mga hindi nami para sa imo nga sa palibot mo, kag ginasunlog-sunlog ka lang, never mind. Hindi pagsapa ka. Para nga wala sang gamo. Mga masuwati mo man nga mga numero, 7, 13, 19, 22, kag 31. Lucky color, indigo. Nabatian nato ng una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong dag sa ka-horoscope. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga pahibalo.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabsan anong ang kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalap na Philippine Standard Time, alas 2:42. Ang oras ginadulong sa inyo sang Alas 2:49, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man anay, ano Tito Wilma, Dr. Alfred's Megaston Choco with Stevia. With Stevia tungod, ang Stevia is
Padayon si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong text ka horoscope. Diin ka na, Tita We. Ara na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, natawo ini sila Enero 20 tubtob, Pebrero 18. May rason, parang magmalipayon ikaw karon nga adlaw. Kaya nga may mga bagay nga maano mo bala masili may mga bagay ikaw nga gusto nga maangkon karon nga adlaw, yes, ma-achieve mo ina. May kadalagan kag may blessings, pero kinahanglan share your blessings, Aquarius, para pagbalik bala 100-fold sa. Pati ka man na. Maswerte mo nga numero, Aquarius, 9, 16, 28, 33 kag 39. Fuchsia is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20, ikaw Pisces, atipa na ang imo kaugalingon. Ang imo kaayuhan. Kung mahimo Pisces, hindi ka magmangin makahas sa paghimo sang isa ka sensitibo nga desisyon kag sa iban pagin nga mga bagay. Magpakatawhay ka. Maswerte mo nga mga numero 29, 28, 35 kag 39. Lucky color, red. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, hibaluan sa kaugalingon mo kung ano ang dapat mo bag-uhon. Kinahanglan hibaluon mo gina. Kag umpisahan mo ina subong nga adlaw. Kung mabag-o mo ina nga batasan, abi mo, malipay gid ang kadamaan nga ara sa palibot. Ano ay high na Aries man? Chikadora ito. Relax. Magaman sumati mo nga mga numero 8, 20, 23, 31, kag 40. Lucky color, beige. Taurus. Sa mga Taurus naman, Tita Wilma, mga nitaw Abril 20, tubto Mayo 20. Kung nagamuan ka tungod sa ginaangkon mo nga problema, relax. Relax lang kag kundo hindi kaya palapit ka sa mas naka-inchende or mas nani sa isa ka psychic para nga maathagan ikaw na kung ano man ang imo panugyan nga mabaton kinahanglan tulutimbangon mo. Kung anong mabatian mo, kinahanglan tulutimbangon mo kung bala dapat mo sundon o kung hindi. Ano mahatag sina sa akon, maayo o kung hindi. Ara sa imo sa gihapon ang final say, suno sa imo horoscope. Kaya maswerte mga numero Taurus, 8, 18, 29, 33, kag 45. Scarlet is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, hindi ka dapat magkabalaka tungod ara ka sa husto nga banas para sa imo kaayuhan. Kadalagan, Gemini. Hindi ka lang magpadala-dala sa sulsul sang iban, dira. No? Kaya nga, ang kahisa among nagatulod sa ila. Kaya maswerte mo nga mga numero 2, 7, 15, 38, kag 45. Jade green is your lucky color. Kag katapusan nato nga zodiac sign, Cancer. Ang mga Cancer naman na tao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abi mo bala Cancer, hugot ka nga ginabantayan sang imo partner. Bao, istrikto gid siya sa imo. Kay ina tungod sang kaimon. Gani dublihang imo paghalong. Pero kung wala ka man dapat halungan, no problem, Cancer. Magamaswerte mo nga mga numero 9, 17, 24, kag 39. Oy, may 41 pa. Lucky color, pink. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para man karon nga adlaw, Martes, Agosto 4, tuig 2020, Tita Wilma. Kag, yes, mayong hapon lang dara, Tita We, kay Norma Okiana, Jewy Tugado, Tita Wilma, mayong hapon kay sa tanan nga taga Iho. Ano naman, yun, sa mga taga-Hinigaranon, di ko na kaya. Basta Hinigaranon lang. Kaya akong may asawa, halong mama, kabay nga hindi na ma-cancel liwat
puli mo. Ahay. Okay, pray lang para kaluyan siya. Hello to two Wams watching from Kuwait. Pa-shoutout po, Glyza Gamilon. Halin kay Donna Galas Enriquez. Kativir, salamat man kay Joanne Salmete Isiha. Good PM, Tita Wilma sa family Isiha sa barangay Gintubdan sa ilan ni Ronilo Joanne kay family Salmete sa barangay Enclaro. Kay Imelda Tolmo kag sa family Tabat, salamat gid mayong hapon sa inyo tanan. Na? Kay Mona Dinoy, salamat. Oy, kamusta si Mama kag si Papa ninyo dira? Mayo gid, mayo lang nga pagpamati dira, no? Sa may binalbagan sa barangay Payao kay Rolando Panagiton, kamusta lang da sa mga naga pamati. O paamo ka na bala tita. Yes, Mommy Pilar, kita ko to yung ala naglumbat na dula. Pilar Galang Rodrigo, kumusta lang ni mission from Mommy Pilar from Isabela. Sa ilaman dira nanday Mami Dayan. Mami Dayan ay konsolasyon. Mayong hapon lang dira. Daligid lang sa siningabahin of di anay ninyo si Tito Wilma. Mangamuyo kita sa Orasyo Imperata, padayuno naton ini, no? Orasyo Imperata, baitok sa COVID-19. Updi ninyo si Tita Wilma sang makadali. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Aman Lord, kabay nga kami imo padayon man nga kaluyan kag imo man ubayan. Padamogid nga salamat sa imo kag kami padayon man nga magapangayo sang imo guidance kag sang imo man kaluoy para amon malampuasan ining pagtilaw nga imo ginhatag sa amon. Amen. Yes, John Brown. Good morning, Miss Wet. Thank you. Miss Judith Calves Pamposa mayong hapon man ay timing man. Impondulas 3 ang aton anay 3 o'clock prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radyo! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nga makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Xanthan Plus Coffee Mix. Ang kafe ngay molin sa soya balunggay kag Xanthan. This is how we know that we live in Him and He in us. He has given us His Spirit. Madamugin nga salamat sa inyo palang ganitong mga matag palamati. Kag buwas na naman, gani standby kita sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod